Hotline. Ari sa atong linya si Miss Eunice Castillon, no? Pasaylo Castillon. Ibaloon ko sa iya kung ano gid ang advisory sini kay kanamo ga pinanawag kuno kasing lang sir kala hindi kasigab lang suga sa balay pero kahina gid sang supply sang kuryente, meaning may low voltage. Miss, may aga sa imo si Action Art diri sa Action Radio Bacolod. May aga Action Art sa tanan nga member consumer owners ng Central Negros Electric Cooperative nga pamati sa mga program. Ma'am, salamat gid sa time kay gusto tani paibalo sa publiko. Nanong reason, ma'am, nga may mga areas mo nga may low voltage? Okay, nanugod ni siya kahapon, no? Yesterday, July 7, actually nagpanugod din siya na July 6 ng Wednesday, kung sa diin ng NGCP nagsulat kay Sineco for manual load dropping. Ano po sing ganon sina Action Art. So, ng aton areas, ng coverage areas ng Sineco is from Silay, going to Bacolod, going to Bago, and more siya doon Salvador Benedicto. Ginamin sila, hindi kaya supplyan sang power ang ini nga mga area. So, they're asking patsan anay ang iban nga mga areas para hindi ma-overload man ang ilang nga mga equipment or ang ilang cable ginaagyan sang kuryente halin sa supplier pakadto kay Sineco. Okay. Okay. Amo patugaling advisory nagligad nga ginhatag man sang NGCP. Continuation gali ni subong sitwasyon, ma'am? Oo, continuation lang niya ang na-experience ang aton MCO yesterday. So, panugod din isang Wednesday, Miyerkules na adlaw. Kung sa din, amo na, isa sa mga reasons nila, may kakulangan sa supply. May mga planta nga probably wala naka-provide sang supply no sa grid. So, amo na kagang iban sila, possible nga hindi mag-overload ang ilaman ng mga equipment devices. So, in result, amon ni subong sa amon kay diri sa may dalom ka stasyon and including sa amon station, we are using generator. Di kay klain, di ka ang low voltage, bla hindi ka huni masyado ang amon nga mga kagbakaandar ang mga equipments. Diin pa nga mga areas ang affected. Nano ang strategy ginahimo subong sa Sineco, ma'am? Action Art, basta ang ginamin mga low voltage, isolated case na siya. It's a different one from ginamention ko ng kaina nga manual load dropping. Kasi kung naganbal kita manual load dropping, patay gid na ang power sa ina nga particular nga area. Okay. So kagabi, apektado gid ang areas under reclamation feeder 1. So ang motomintasan dito sila tungod dito sa manual load dropping. But you mentioned now, the low voltage ka mo, I believe this is an isolated case. Ay, see. So, anong solusyon diri, ma'am? Basi mabuligan mo kami relay dabla sa mga personnel naton sa engineering department ka ma-check nila kay actually, pag sign on pa lang namon kay nasa aga diri sa Action Radio, gagamit na kami generator set mo kay hindi ka function mayong mga kuha namon bla equipments. Okay, sige. I-coordinate natin sa aton ng engineering. Kag sa aton nga mga MCOs nga maka-experience ng pag-low voltage, matawagid sila diri sa opisina sa 458-6777, local 1101, 1102, kag 1103. So, open na siyang aton line 24/7 to cater sa sina na concern. So, sa liwat, no, ang experience siya sa iba naton nga consumer halin sa Miyerkules, lagi na patron sila tag 1 hour, tag 2 hours, tungod na sa manual load dropping. So, beyond sang control na sa Sineco because NGCP na kapadala sa amon sang warning o kung advisory nga kinanglan ta na himuon. So, as a review para sa tanan, sino bala si NGCP? Anong konektado yan na kay Sineco? Okay, si Sineco may ginabayran nga, may ginabaklan kita o kung power source ang aton nga kuryente, amo na siyang mga power supplier. So, ang power supplier, sila ni ang produce ng kuryente. After sila, malabay na siya kay NGCP o kung the National Grid Corporation of the Philippines. So, sabihin, nag-serve ni siya as highways ang aton electricity pakadto kay Sineco. So, both in ganon, before, alin kili sa aton nga planta, before mag-abot kay Sineco, maagigid siya anay kay NGCP. So sa NGCP, that's why ang role ng NGCP man sang reliability sang aton nga power supply because nagambal sa NGCP nga Sineco. Kinanglan ta mag-manual load dropping because may kakulangan sa supply.
kag para hindi man maguba ang amon nga mga equipment, para hindi mag-overload. So kinahanglan ta magbuhing sang load. So may ginahatag na sila nga capacity action art kung sila na, and then si Sineco will check sang aton feeders kung ano nga mga feeders ang swak o kung sulod sa ina ang capacity requirements ni NGCP. That's why maka-experience siya ang aton member consumer owners nga madulaan power, especially kung peak ang aton demand. So, usually, gasulod na siya magabi. Correct. So, kung na-notice nila, the-start ng amon advisory, no, every 4 to 5 o'clock, depende kung may ipadala sa NGCP. But there are those, of course, days na wala man sila may kinapadala. So, ginanin, normal o kung stable ang supply ng aton yung kuryente. Yes, galing gati, amo na ang kinanglanon, tagin-explicar ni sa consumer, kay at the end of the day, ang waya ka insindi ka mo giyang singilano maning Sineco niya nga mo ni ginapatyan ng kuryente nga way man hindi mamalain ang tiyempo. Why sila ka insindi nga mo nagali ang kakulangan. Iya sa NGCP ang diferensya gali. So actually yan naka-NGCP pati sa Sineco is very affected, no? We're very much affected about it. So kung may mapadala na gani, amo na prepare gid kami. So ang atong technical team, kina-check na nila, for example, mangayo sila 20 megawatts. So i-check na dayon ni engineer naton kung ano ang mga feeders combined na sang requirements sang NGCP. So that's the time nga, but we need to, mamaya sila kinanglan na gidi off. So amo na, we have to manual load drop. So ginamin, ginapatay, gid na saya hungod, tungod na iya sang request ni NGCP. Okay. Ma'am, sa mga lugar kundi nakatag na advisory nga kung ka-experience sa low voltage matawag na sa inyo, pero pareho na kung gagamit ka appliances, mas mayo guro i-turn off, ipatyon anay nato na mga appliances, no? Oh yes, mas mayo gid. So usually hindi na kita duha ka klase action arts ng power interruption, that is the scheduled and the unscheduled. So may ara unscheduled mo gining kontra na punta na, no, kag syempre hindi gid malipay gid ang consumer maka-experience na mapatsyan o badulaan kada yung suga any time of the day. Okay. So mga factors sina, sa mga factors sina, amo ng mga kahoy nga gatat sa aton nga kuryente, o kung simbahan da sang kahoy ang aton kuryente nga madagdag man ang aton nga linya, paglupok sa transformer kay tungod kung kagabion ang mga wala kuryente gatapda ga-overload ang mga transformer, malupok na sa kay tungod ganing ibang gapangawat man. Correct. So, in the event na may experience saya sang aton nga member consumer, what they can do, they should call Sineco right away. So, sa liwat 458, sa liwat, no, 458-6777, 458-6777. Manawag gid sila kay Sineco para mabalaan ni Sineco nga amo na siya. Okay. And then, kung experience nga gulpi, abi na patay, and then nasiga, no? And then, kumbaga, nangudak. Nagkudak din, nagpatay naman liwat. So, pagpatay sila, kaya kung may magtandog sa aton nga linya, na-trip na sa. So, part na siya sang protective device man sa aton linya, nang interpretasyon sila na baki may tawo sa dalom para hindi makuryentihan. Okay? So, kung off sila, makabato na report diri si engineer naton. So, si engineer will try to turn on o kung switch on sa ina nga area. Okay. Pag-switch on gani sang aton nga engineer, kung mabagsagan gani sang aton nga consumer na, doon nagpangudak lang sa Sineco, natawa balaga, pitik-pitik lang ang suga. Pag-switch gani na ni engineer, wala nagkagat, kumbaga wala nagsulod. So, ginamin, may trouble dito sa linya na sinanglan i-survey. So, by that time, nabigayan na naman pag-turn on sila because gina-survey pa na sang aton nga linemen. Okay. Anyway, sige ma'am, salamat gid no sa sining pag-explikar. Ma'am Eunice, salamat gid. Good morning sa imo kay tingwa namon balabot abing NGCP makunanong ila diri explanation sa sining bagay, no? Salamat gid ma'am and good morning. Salamat gid Engineer Action Art kay tanan nga pamati sa imo nga programa. Good morning kag maghalong gid. Hotline.